Walo ka low-lying barangay sa Oton, Iloilo ginamonitor matapos mag-awas ang tubig sa mga dalanon. Samtang tanan nga level sang pampubliko kag pribado nga eskwelahan ang ginsuspendiman subong nga hapon. Yaring balita nga aton gintutukan eksklusibo. Nagapanghanda na mga pumuluyo sa barangay Lambuyaw, Oton, Iloilo, kadungan sa mabaskog nga ulan dala sang hangin habagat nga ginpabaskog man ni Bagyo Egay. Si Manong Itik nagakabalaka naman bangod posible magbaha ang ilabalay bangod malapit sila sa talamnan. Wala ka man eh. Kasi dire kami ganiga sa'yo kay dito mabudlay ito. Kay taga dire ito. Kung magtaas na ganyan, tawak. Samtang sa barangay Abilay Norte, nagaawas ng tubig halin sa suba. Ang mga kalalakihan nga ini, nagbuligay para makuha ang nagasupon nga mga basura sa irigasyon. Ginabuligan na namon nga makontrol lang ang tubig. So mapalikaw lang balaw. Ang problema sila kay paglapos nito, ang kanal dira nga ginobra sang Public Works, way ubra liwat sang niyab lang ang kanal, tiya mo nga gasupon. 8 ka mga low-lying barangay ang ginamonitor sang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Agud sa tion nga magtaas ang tubig sa ila lugar, iga-evacuate ang mga ini. May mga tao kita nag-standby. If necessary karon, ma-inform kita sa aton kabarangayan sa mga tikang nga mahimo nila mga lihok no nga mahimo nila patigayonon. Alas 11 naman sang aga sang ginanunsyo sang LGU nga suspendido ang klase sa tanan nga level sa pampubliko kag pribado nga eskwelahan sa Banwa agud masiguro nga hilway sa peligro ang mga estudyante. Amon nga as a student, mapuli na lang kami para man sa safety sang tanan. This afternoon, mapuli na lang ko kay Amon, dadalapit kami sa plaza, lapit kami sa Bachano, so permi kami ginabaha. Naghanda naman ang evacuation center sang Banwa, pananglit may mabakwit nga mga pamilya. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.